senyores, pamatiin ninyo akong igasaysay sa akon kong puso. Kabuin ni Nunoy, isa kapigado, tuto paghimakas, agud mag-asenso. Ang iya nga iloy, sangka manugsado, nagapulaw bugtaw, pagrarasang sado. Iya'y baligya, ilibot sa banwa, para may balunod, bayad sa eskwela. Ang iya nga amay, sangka mangunguma, aga pagabugtaw, makadto sa uma, marado manano, palay maistubo, agud may kaunon, bulan sang Agosto. Walo sila tanan, kamang ululuto, siyang panganay, pito'y yamanghod, kulang sa pagkaon, kulang sa nutrisyon, ganit nagmasakit, gulpi na kumbulsyon. Dayon nga gindala, si Nunoy sa banwa, agud ipabulong sa espesyalista, nag-ayaw matuod, apang di katindog, kay ang iya tiil sa polio nahulog. Gaki ang maglakat, hindi kadalagan, permigin na sunlo, kag ginasuyaan, apang kay si Nunoy, may handong manang, wala iyagin sa pag, yaguta sa iban. Para makatapos sa iyang kurso, nanging working student, nangamo sa tao, pamaligya manin, ugalong ganisa, agud may allowance, bilog na simana. Nakatapos gid man sa pagkamaestro, nakapasar sa bot, kalipay nga tudo, nag-iyaw sang baboy, si nanay kag tatay, namunsyon ang tanan, kag nakinalipay. Dayon nga gindayaw, si Nunoy nga piang, bisan hindi kadlo, ang iya nga tikang, apang nabalhan niya, iyang padulungan, wala na sing iban, kundi kadalagan. Gani mga abyan, aton nga dumdumon, kabuhi ni Nunoy, sang ka-inspirasyon.